nga pagulan kag pagpanaguob bangod sang LPA. Samtang ang bugos nga Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga panahon nga may lapta-lapta nga pagulan bangod sa localized thunderstorms. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod yara sa 25 degrees Celsius tubtob 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na alas 5:38 kainas ang aga, kag ni magatumod tak na alas 5:51 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Life. Alright, good morning Aksyon Eden sa liwat. Good morning sa aton tanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga sa aton nga pagpangalagad. Yes, good morning Danay kay Erla Vega, kay Maymar Fernandez Estrella, kag sa tanan nga mga OTTG dira. Good morning. Good morning sa tanan nga mga taga Yes. Operation Tulong Task Group. Jean Oiseser, good morning man. Tita Nita Menyes is watching. Thank you so much. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, thank you so much ma'am. Halong gid and God bless man sa imo family. Franco Villanueva Osorio, good morning. Action John and Action Eden. Monitor lang sila kuno sa Barangay Mandalagan. Keep safe. Salamat. Dipa Viera Sonia, good morning ma'am. Ma'am Maria Luz Grijaldo Macunat, morning Action John and Action Eden. Stay safe always. God bless kuno. Mary Jane Mendoza, good morning man. Kay Mark Zygen Morales. Kag of course kay Bia Jonathan, good morning. Good morning sa tanan nga mga ka-aksyon nga monitor karon nga aga. Good morning as well kay dito nagapa-greet kay ina. Good morning sa kay Hana Rosin Hiluma, kay Noriela Humawan, Tresha May Obregon, Trisha Shane Mariong, kay Trixia Billones, kay Dominic Alvero, Franceline Herbulario, Noelyn Bukaling, Mary Grace Navales, Geraldine Enoperio, Ivy Dutchain, Chanel Ihusa, and April Rose Benamin, kag Atlea Vasquez. No? Haling si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Beautiful Eden and Action John. Stay safe always and God bless. Mirna Onofre Cloud, good morning. Good morning ma'am. Kay John Ray de Suyo Rusha. Kagwa lang to na kagwa kay Ma'am Eden. Hindi nagkado. Doloraw. Ano pa nga gusto para magpana sa man? Oo, nadula o nabiling guro. Gani din nagkadtong pama. Kay Sir Joseph Pacifico, good morning. Watching from live from San Enrique. Thanks. Yes, Inavoig Giovanni ni Giovanni Dohino, good morning. Mga ka-action always monitor sa Kalong-Kalong Airport. Kay Sir Dugay na Otangko, amo ginaya yung pangalan di sa Facebook. Juliet Colinco, good morning sa Family Cataluna sa Barangay 9. Hello, good morning. Lulayo ba no? Oo, layo gani. Gabi. International niya ba? International ang ano? Kompleto. Oo. Okay, good morning kay Ma'am Pinky Terwell, Edmar Kilitar. Good morning sa tanan nga ni Bull All, kay John, kay Bo, kay Mayang, kay Pia. Good morning. John Ray de Suyo Rocha, ang para. Naulihila siya gamay. Naulihila. Oo. Ay, na, Thank you, Gida. Liwat po, liwat. Liwat. Para complete. Liwat aliyog. Oo. Rosalie Villorente, good morning, man, sir. Si Tuling Villorente. Yes, kay of course, kay Kagawad Melchor, Rumbines, morning liwat, kag liog man greet, happy birthday, subong ko no. Siya nga hinablos nga si Jid Rumbines Hunyo sa Central Maaw. Happy birthday! Juliet Colinco from Sultan Kudarat, good morning ma'am. Kag kay Edmar Kilitar, good morning to all my friends. Well, good morning Sana to all my friends. Good morning to all my friends. Sa enemy mo yan, hindi ka mag-good morning? Damo sa friends. Amo nang mayo kay damo sa friends. Good morning man kay Eflon Tan, kay Esther Joyce Limbania, kay Jordan Mortel, John Del Beldia Villarin, kay Kyle Bartolome, Lance Valdez, Lex Calpa,
Kay PJ Tagobader, kay Region May Tugores. Good morning kay Bugtaw sa Lakro temprano pa. Wow. Para lang magpamati. Thank Good you morning. so much. Thank you so much. Arriba. Arriba. Adi 4 days na lang kali Christmas Day na. Lapit na Oo, lang yun, grabe no. Ginahunos na lang idya. Ari na si John Ray Liwata bali kagwapa ko na. Kompleto na siya. Sige. Thank you, standby mga ka-aksyon. Magkita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7:11. Oras in the Philippines. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7:11. Kagkaroon sa Ritalida sa nagapanguna nga mga balita lokal. Ginpayag ni Bacolod City Mayor Evelio Lonadia nga 1,000 na ang nakarecover sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Sa laging handa press briefing, ginpayag sang alkalde nga as of September 10, ang syudad sa Bacolod ang may 1,054 ka recoveries kag 1,024 naman ang aktibo nga kaso. Sulupat kay Lunadia ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 nag-upisa sadtong bulan sang Hulyo, ang panahon nga gintukutan ang pagpauli sa mga locally stranded individuals o kun LSI kag overseas Filipino workers. Ang kumpiyansa si Lunadia nga ang syudad sang Bacolod malampuwasan ang pandemya pareho lamang sa natabo sa syudad sang Cebu. Ginpalabot naman ni Bacolod Congressman Greg Gasataya kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez ang sitwasyon sa mga micro, small, and medium enterprises nga nagapaabot sang bulig gikan sa mga ahensya bangod sa epekto nga gidulot sa COVID-19. Sunod kay Gasataya, gintinguan sini nga mapalabot sa Tiglikom ang concern sa mga MSME sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental nga nagaproblema sa kapaslawan sa pila ka mga tag-iya sang building nga wala nagasunod sa ginpagwa nga memorandum circular sa DTI angot sa paghatag sang 30-day minimum grace period nga pagpanukot sang renta sa mga lugar nga napaydalom sa ECQ, MECQ kag GCQ. Dugang pa ni Gasataya, nagpasalig man si Lopez nga iya paghatagan sa nagkakaigong pagtamod ang among nga issue. Base naman sa memorandum circulars ng DTI, dapat nga maghatag sang 6 kabulan na nga extension sa pagpanukot sang renta ang tag-iya sang building pagkatapos ang gintala ng grace period. Magluwas ini ginhingi man sang kongresista sa DTI kung mahimo mapalawig man sa sulod sa 1 ka tuig ang monthly amortization sa mga MSMEs nga lubos na apektuhan sa COVID-19 nga pandemya. Dugang pa, ginhingyo man ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ang bulig ni Dole Secretary Silvestro Bello III angot sa sitwasyon kag problema ginapangatubang sang syudad nga sa karon na paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kun MECQ. Sunod kay Gasataya, ini nga concern ang iya ginpalabot sa Tiglikom kadungan sang ila budget deliberation na ginpatigayon tinalikdan nga adlaw. Dugang pa ni Gasataya, tuyo sang among inisyatibo nga matagan sa nagakaigo nga prioridad kag mapadasig sang among ahensya ang proyekto kag programa nga makabulig sa Bacolod noon. Sa naibaluan nga si Gasataya among Vice Chairman sa Committee on Appropriation sa House of Representatives. Ginkalipay man ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang positibo nga pag-akto ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade angot naman sa iya ginpalabot nga problema sa mga Bacolod noon kasunod sa ginpatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine. Sunod kay Gasataya, nakabato na ini sang tawag nagligan nga adlaw sa Regional Director ng LTO nga nagpasiguro sa nagakaigo nga pag-akto paagi sa pagbulig kag kooperasyon sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Dugang pa ni Gasataya, dako nga problema sa publiko ang kawadon sa salakyan, ilabi na ang mga nagapadulong sa ilatag sa katrabaho sa kada adlaw. Sa naibaluan nga sa idalom sang MECQ nga regulasyon, suspendido ang operasyon sa tanan nga mga public transportation sa syudad. So, magpahayag kita sa assistance sa BAPR para ma-address ang mga concerns. So, ilang mali na nag-pili si Secretary Bello last time taungan kita sa Regional Director, si Director Caballo, informing us na natagaan sa instruction sa Central Office. Ang kabahin sa pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya.
Nagpatigayon sang open forum si Congressman Kiko Benitez nga naghatag ligwas sa mga business kag pribado nga sektor agon ipalabot ng ilang concerns may kaangtanan sa ginapatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine o kon MACQ naupod kay retired General Mel Feliciano, Assistant Secretary John J. Gonzales kag Dr. Jean Loreche sang Department of Health Region 7. Sa Facebook post ni Silay City Councilor Ryan Gamboa, nakasaad ang pagpasiguro ni Feliciano sa Negrosanon nga duha ka semana umpi sa subong mayara na sang progreso sa mga tikang sa pagtapna sang COVID-19 transmission. Samtang ginpahayag naman ni Benitez nga ang importansya sang contact tracing sa handom nga ma-contain ang virus. Sa iban pa nga balita lokal, magapadaan naman ang unlimited dialysis treatment nga benepisyo para sa mga dialysis patients tubtob nga wala pa sang panibagong nga circular order nga ginpapanaog ang Philippine Health Insurance Corporation nga nagakakas ang among nga programa apisar nga magatakop na sa Setyembre 15, 2020 ang deklarasyon sang State of Calamity sa pungsod Pilipinas. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay PhilHealth Bacolod Social Insurance Officer 1 Irene Solomon, ang mga probisyon sa paghatag ng special privileges ang nasaad sa PhilHealth Circular Order No. 7 Series of 2020 kag wala pa nakabato ng PhilHealth Bacolod sang bag-o nga mando nga nagakakas sang effectivity sini. Ang PhilHealth Circular Order No. 7 na nagasaad sang guidelines on the provisions of special privileges to those affected by a fortuitous event base sa among nga circular order sa tion nga ginbatak ng state of calamity kinahanglan sang justification letter gikan sa otorisado nga ahensya sa lokal nga gobyerno kag ipasa ini sa PhilHealth Regional Office para sa validation kag approval agon magpadayon pa ang among nga programa sa isa ka lugar. Nagapati si DSSD o Department of Social Services and Development Head Pasita Tero nga ila na makompleto kahapon nga adlaw ang pag-distribute sang tanan nga mga food packs para sa sektor nga ginatagan prioridad sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Suno kay Tero, base sa record sang iya talatapan, kahapon 16 na lamang ka mga barangay ang nabilin nga wala mapanagtag sang amo nga ayuda. Dugang panitero naglabot sa 40,000 ka mga food packs ang alokasyon sang syudad para sa amo nga programa. Gingklaro man sini nga wala pa siya sang ideya angot sa masunod nga plano kag programa sang alkalde bangod padayon pa ini nga nagaulat sang nagakaigo nga mando. Ang remaining barangays for today, mga 16 na lang ang wala nakakuha. Out of 61 barangays, 16 na lang ang wala nakakuha. So bunga adlaw ni posible tapos kini tanan. Tapos sinitanan, oo. Wala pa kami ka istorya, pero may mga preliminary na kami. Kasi siyempre, kamay man lang na, that would be good for 1 week siguro. No? Pero wala pa ko update kung ano ang next na move ng city. Nabatian si DSSD Head Pasita Tero. Sa katapusan nga balita lokal, naglamot naman sa 97% ang mga estudyante nga nakapa-enroll sa syudad sang Bacolod. Sunod kay DepEd Bacolod Division Superintendent Gladys Ameline Sales, sa among record may 5% ang gikan sa pribado nga eskwelahan. Dugang pa ni Sales, ila na ginapaabot nga tubtub magbukas ang klase, mayara pa sang magapa-enroll. Ginpa siguro naman ni Sales nga handa ng ila learning module materials para sa duha ka semana, kag nag-umpisa naman sa pag-imprenta para sa ika-3 nga semana. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton pagid nga paglikaw sa mga balatian mga kaaksyon ang live
Sige, good morning sa liwat, Aksyon Eden. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon. Dami. Yes, good morning na action dyan kay Anthony Jones, Tabulong Havilio. Good morning kuno kag sa tanan mga taga Energy Fans Club. Wow, Energy Fans Club. Good morning kay Charles Gabriel Hilutin, kay Ivy Tubong Banwa, kay Sir Jomar B. Flores. Good morning lang. Yes, kay Jose Dumbreb Lorit, good morning. Edmar Kilitar, happy birthday kuno kay Don Don. Happy birthday, Don. Rosalie Villorente, good morning, sir. Greet ya lang iya apo, birthday man buwas. Si Fel Ann Bunol. Happy Ate, sige, birthday, Fel. Inform lang kami datel. TV pa. Gapoy, di lang man kami di kabaton. Charot lang. Alam mo di stasyon. True. Dali Morales, good morning. Pa-shoutout ko na, shout! Charot lang. Kaya shout! Charot lang, Shout charot to lang. the world. JR Toledo, good morning. Heaven, yes. Good morning with exclamation point. Richelle Aguarenze, morning. Action Radio Pretty Eden. Can I get permit ko na sa imong earrings? Yes, kaka-pressure na ko gani. Mami kakaubos, na sulit na ng iban. Basta may ara ka da. Greet ko lang si Karkar Manaay Aguarenze, Manaay Bailon, Montañez Morales sa Silay. Salamat sa pagbasa. Thank you man, Ma'am Richelle Aguarenze. A top fun. JR Toledo, sir. May regarding sa Korean. Good morning, Aksyon John Diaz and PT Eden Aboso, monitoring always from Miss Jean Oisicher. JR Toledo, okay. Juliet Colinco, good morning, Action John Diaz, kag Eden Aboso. Kag good morning kuno kay Nilni, Nida, Leia, Daday Elmer, kag Shasha sa Barangay 9 from Sultan Kudarat. God bless. Good morning, ma'am, kay Ma'am Chris Vilma Torreyes. Ang bali, Ma'am Vanessa Mayo, I've heard you guys earlier. Ay, very good, ma'am. At least you've heard us, ma'am. Yes. By the way, pa-shout out to my cousin and Silay, to the Golis family. Hello, God bless and stay safe. Ma'am, God bless. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. In Advance, thank you. And advance Merry Christmas. Ma'am, basta mong kabalan. God. Ambali Anthony Jones, ambalya, gumayng buntag kuno sa taga Inayawan, Kawayan. Of course, Annie Raffles, Ohio gozaimasu, watching live from Okinawa, Japan. Mers Monsanto, buhay, good morning, Action John, kag Action Eden, kag sa tanan nga taga Tangu, Valderrama, kag Barangay Bata. Keep safe sa tanan. Welling Pabon Cordero, good morning, man. Okay, sige. Ang iban, dugay-dugay naman, standby mga ka-aksyon. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Kagkaron sa detalye na sa nagapanguna nga mga balita pungsudnon. Halin sa karon nga 1 meter nga physical distancing sa mga masunod nga semana, pagabuhina na ang distansya sa tunga sa mga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan. Tuyo sini nga mapatas o kung mapataas ang seating capacity sa mga pampubliko nga salakyan kag mas madamo ang makasakay nga pasahero. Sunod kay Transportation Secretary Arthur Tugade, ginaprobahan ang ini nga development sa Interagency Task Force. Umpisa sa Setyembre 14.75 metros na lang ang distansya sa mga pasahero sa public utility vehicle. Mangin 0.5 metros naman sa masunod nga duha ka semana, kag 0.3 metros sa masunod pa nga duha ka semana. Ini lamang para sa mga lugar nga ginapanugutan ang public transportation. Ginsumeter naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang iya rekomendasyon sa Interagency Task Force para tugutan ang mga medical kag healthcare workers nga makatrabaho sa iban nga pungsod. Sunod kay Bello, kaupod niya sa rekomendasyon ang POEA kag patag sini ang dapat hindi masakop sa deployment ban ang mga nakakompleto na sa ila overseas requirements tubtub Agosto 31. Ginhimo niya ini bangod sa apelar sa mga nurse kag medical worker. Nagapati naman ini nga pag-aprobahan sang IATF ang iya rekomendasyon. Sa iya nga pagtansyar, 1,200 ka nurses lang ang mahimo magkatrabaho sa abroad.
Ginpayag ni Senate President Vicente Soto III nga ang media workers dapat entitled sa security of tenure kag maayong employment benefits ilabi na sa size ang ila ubra. Si Soto ang nag-file sa Senate Bill No. 1820 kung proposed Media Workers Welfare Act nga tuyo makahimo sang basic compensation scheme para sa mga media workers nga nagagarantiya sang regularization kag nagamando sa pagbayad sa 500 pesos nga daily hazard pay para sa ginakabig dangerous coverage. Ginasaad man sa hagna nga ang dugang nga insurance benefits magluwas sa existing nga mga benepisyo sa gobyerno. Luyag man ni Soto nga tukod sa News Media Tripartite Council agon maghatag sa grupo sa media workers ang platform sa paghimo sang policy decisions para sa mga interes sa bilog nga industriya. Naka-record naman sang 4,040 kabago nga kaso ng COVID-19 ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 252,964. Ang mga probinsya nga nanguna sa may pinakadamo sang kaso among NCR nga may 1,813, ang Cavite nga may 435, 218 sa Rizal, 195 sa Bulacan kag 171 sa Laguna. Ginanunsyo man sa DOH ang 566 ka nag-ayo sa masakit nga nagdala sa kabilugan nga recoveries nga 186,606. Samtang naglamot naman sa 4,108 na patay matapos naka-record sa panibag-o nga 42. Ang Pilipinas ang may 62,250 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang target sa Department of Health nga makapagwa sang omnibus guidelines para sa nagkalain-lain nga COVID-19 testing procedures nga patigayunon sa masunod nga semana. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ini ang lakipan sang protocols para sa mga locally stranded individuals, returning overseas Filipinos, domestic ag international tourists, and workers kag iban pa. Dugang pa ni Vergere nga ang guidelines para sa husto nga pag-usar sang antigen test para sa pagdetect sang COVID-19 ang ilakip man sa dokumento. Samtang ginpaayag ni Vergere nga padayon pa ginatun-an sang Research Institute for Tropical Medicine ang pag-usar sang saliva test sa pagdetect sang COVID-19. Sa iban pa nga balita national, ginprobensa naman ni Senator Panfilo Lacson nga iya ipamangkot sa Office of the President kung paano sinigin usar ang Intelligence Fund nga ginpahayag nga tama kadako para sa item sa idalom sa ginaduso nga national budget sa 2021. Base sa National Expenditure Program sa 2021, ang 4.5 billion pesos ang ginpain para sa confidential and intelligence expenses sa idalom sa Office of the President kag pareho ang pondo nga ginpain sadto sa idalom sa 2020 General Appropriations Act. Sunod sa Senador, tama kadako ang 4.5 billion pesos nga ihatag bilang pondo sa Office of the President nga hindi man dako nga opisina. Dugang panilakson ang pondo para sa Office of the President ang yara lang sadto sa 700 million pesos, apang sa karon naglambot na sa multi-billion pesos. Wala nalakip sa 2021 budget sang judiciary ang alokasyon para sa sweldo sa mga judges at large. Sa hearing sang Kamara sa budget sang Hudikatura, ginpayag ni Court Administrator Jose Maidas Marquez nga magluwas sa sweldo sa mga judges at large. Wala man nalakip sa ila pondo para sa masunod nga tuig ang hazard pay sa mga hukom. Suno kay Marquez, ginakip nila ini sa 55.88 bilyones budget proposal para sa Department of Budget and Management o kung DBM, pero ginkakas ini sa 43.54 bilyones nga pondo nga nakasaad sa idalom sa National Expenditure Program o kung NEP. Importante sunod diri ang trabaho sa mga judges at large, ilabi na sa mga lugar sa pungsod nga may mataas nga caseload. Bangod diri ginaparekonsiderar ni Marquez sa Kongreso nga mabalik ang 244 milyones pesos nga alokasyon para sa 60 ka-trial judges at large, para sa second level courts kag 40 ka-trial judges at large, para naman sa first level courts kag ang 144 milyones pesos para sa hazard pay sa mga trial judges. Sa katapusan nga balita national, gindeklara naman ni Presidente Rodrigo Duterte bilang National Psychiatry Day ang Hulyo 17 kada tuig nga mapahanumdum ang publiko sa gina-practice nga rehabilitation medicine. Yan permahan sa Presidente ang Proclamation 1017 sang Webes kag ginpagawa ang kopya sa adlaw na sang Biyernes. Ginamando man sa Presidente sa DOH nga mag-coordinate sa mga non-government organizations kag professional associations, may angot naman sa promotion kag pag-identify sa programa, proyekto kag mga aktibidad para sa annual celebration. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon,
Alright, good morning sa liwat. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon. It's 7:33 na. Do ka luyas na aton nga mga Bakaluya. Energy da! Energy da be, energy. Good morning kay Annie Raffles. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Watching live from Okinawa, Japan. Ohayo gozaimasu. Oh, zoom. Zoom, gali. Zoom meeting. Anthony Jones, Tabulong Havilyo, maayong buntag mga taga-Inayawan, Kawayan. Mers Monsanto Buhay, good morning Aksyon dyan, kay Aksyon Eden, kag sa tanan nga taga-Tango, Valderrama, kag Barangay Bata, keep safe sa inyo tanan. Bata, daw lugar ni Aksyon na Jo Marie. Valderrama man. Parente ni Guray. Doon, guro. Diba? Dili kita Tango, Valderrama. Ano yung Okay. lugar? Wala gali sugpo no. Basiya. Wenlin Pabon Cordero, good morning. Peter M. Nasino Campo, good morning Aksyon. Have a blessed Saturday. Tamihan ko lang si Nodge Mendoza. Going Bago, ride safe. Yes, good morning, ma'am. Inday Blaza, good morning, Aksyon John and Eden! May exclamation point. With a big explanation point. Hambali Miss Richelle Agorense, Pascuanta ka earrings, Miss Eden. Thank you so much. Ma'am, ang hindi lang tama kabugat, kasi mabugto lang ako nga dulonggan ha. Kailang primary reminder. Hayaan mo Kamalo ka na ma'am. Hayaan mo na, ma'am. Mers Monsanto Buhay, good morning. Cyrus Kumla Celestia watching live from La Castellana. Thank you so much. Bambi Padernal. Action John kag Miss Eden. Good morning man. Kay Jovel Yorogalin watching from Villamonte. Okay, attendance check lang. Si Leonard Hore, si Jose Rogelio Campos III, si Joringo Shauco, si John Lloyd Balbar, Maria Consuelo, Noli Diaz, Romalyn Guardamano, good morning. Harold Heriani, Kersey Dulay, Hannah Dakila, Christian Salaver, Dave Sumagaysay, good morning lang. Norman Ledesma, kag sa Ledesma family, dira sa Barangay Mansilingan, Catherine Emeterio, kay Regine Arsaga. Good morning lang sa inyo tanana. Good morning kay Jovel Herolgalin. Good morning, from Villamonte. Jesseline Andrada Tiangson. Good morning. Barangay Mansilingan man sila kuno, no? Dina Di Crepito. Good morning, Aksyon Radio from Barangay RSB. La Carlota. Oo, good morning kay Ma'am Diana, Kabalatungan and Kabalatungan family dira sa RSB. Sa DSB sa likod, good morning sa family De Paula, no? Kay Kit Martin De Paula. Eden. Eden man. Tukaya. May Good morning. Taga-Paginpinan, Kabangkalan, gali si Tukaya. Please greet ko na happy birthday sa brother namon. Si Orlando Zabanta, thanks. Si ni Scap Zapanta. Amo na? Oo. Hindi ko kano. Hindi ka familiar. Hindi Mga ko friend ni familiar. Aksyon Eric Magbanwa. Amo na. Yes. Happy birthday, Orl. Good morning. Orlando. Gracia Harita Horvidalia. Horvidalia. Yes, si Ma'am Gracia. Good morning. Okay. Suki na, Suki. Suki sa Changi. Suki sa dire Facebook Live. Kay Kirk Oliver Sasi, good morning. Das sa inyo duwa. Do ka energy subong sa inyo ba? Always! Buwas Sunday lockdown naman. True. 13 buwas. Oo, kay 6 kag 13. Sige, standby mga ka-aksyon. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa Balita International, naglambot na sa 28,602,238 ang COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Sa nasamit nga record, 20,487,505 diring naka-recover na, samtang 918,101 ang napatay. Sa badan nga pag-record sa otoridad, nagapanguna sa gihapon ng USA nga naka-record na sang masobra 6 milyones ka COVID-19 cases, 3,800 ang naka-recover, samtang 197,000 naman ang nagkalamatay. Ikaduha among India nga may masobra sa 4.6 milyones ka nagpositibo, 3.6 ang naka-recover, samtang masobra 77,000 ang napatay. Ikatatlo naman among Brazil nga may 4.2 milyones ka COVID-19 patients, 3.4 milyones ang naka-recover kag 130,000 ang nagkalamatay. Sa balita naman sa negosyo, ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 104 nga listahan sa mga proyekto nga nagabalor
4.1 trilyones pesos sa build programs ng gobyerno. Lakip na sa listahan ang dugang health kag information technology infrastructure kundiin mabuligan ng mga Pilipino nga maka-adapt sa new normal dala sa COVID-19 pandemic. Ginpayag naman ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua sa Senate Committee on Finance nga nasambit nga proyekto 24 diri ang yara pa sa preparation stage o kung approval stage nga padasigon sini nga tuig para para maimplementar sa masunod nga tuig. Samtang ang 80 kaiban pa nga proyekto ang ginaprobahan sa National Economic Development Authority o kung NEDA sa tung Agosto 19 ang gina-implementar na. Dugang pa ni Chua ang ginapropose nga 1.12 trilyones pesos nga budget para sa infrastructure projects sa tuig 2021 ang magalakip sa flagship projects sa dalom sa Build nga programa subong man ang iban pa nga mga gagmay nga proyekto sa gobyerno sa kada rehiyon. Kag sa ato naman nga foreign exchange rate, ang aton nga US dollar yada sa 48 pesos and 55 centavos, samtang ang Singaporean dollar naman 35 pesos and 49 centavos, kag ang Hong Kong dollar yada naman sa 6 pesos and 26 centavos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Aksyon John, share ni Dr. Vicky Bello, may ever flawless tita. Wow! Sa ka-video. Kundi nagkakanta na Aksyon John, siya Marichan, kaupo din yung bata nga si Scarlett Snow Bello at the age of 2 years old. 2 years old pa lang yes, nata? Ako naman na saya? Gani, kadako ang bata mo, no? Oo, 2 years old. Christmas in our hearts. Oo, kanta na nila. Tisuno kay Bello, wala pa kanta sila. Paborito ni Scarlett, kung Aksyon John, ang nasambit nga kanta, rason nga iya inina sa ulo. Gin-promise man ni Chan nga bangon na kig-duet kuno siya si Scarlett, tagaan niya inisang regalo. Sana, ano naman yung Christmas in our hearts? Dali lang, ipabata mayara ka na, ready. Samtang palayag naman si Scarlett, siya mensahe sa mga kabataan, kangay sa iya edad nga padayon, connection dyan, nga mangin malipayon sa Pasko, sa piyak nga nagapangatubang sa karon ang health crisis ang Pilipinas. Ulihin nga mga tinaga nga yagin sambit, amo ang remember that God is strong. Hambal niya siya dyan. Aray la kanta, pabati ta. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Thank you, Shopee! Ako sa nga, in every prayer, in every song. Perfect. Sige, mga rolling na tayo online. Oo, pwede ko ron, no? Sige, ano to na pala. Tapos pa-prepare na ito din ang sunodlan. Kaya mo na siya uso, subong mo action dyan. Pwede man ipadala talagang kay action ninyo ang mga envelope. Diyan pwede ito. In every prayer, in every song, gagamute. Perfect. Kaligay ang uso, di action dyan. Sa mga typical nga Pinoy, yung mga rolling, ano gani? We wish you Americano, Merry Christmas. Tapos Feliz Navidad. Perfect. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. O daspan o restaurant. Diba? Perfect. Ako na mga uso. Basta ang tono, lang. Bala ng lyrics. Kag importante, energetic. True. Abala siya sa mga kabataan, bala. Damo na mo. Mga gina pa split. Oo. Basta hindi naman Ginatripan sa mga... Ikaw, bro, ginatripan mo, Ana. Para malaki ang suhol. Mo na. Tapos, paghatag mo gani, muntat sila din kanta. So, dapat ipaulihin mo lang. Basta magkano ka rin, we wish you perfect. Tapos ang punta, thank you. Depende na siya tag mo. O kung ang babait, o kung ang babarat. Ang babarat ninyo, thank you. Na muna. Ay, kay Lidlaw, pero kabay pa. Kung tapos na ng COVID-19 action dyan, kabay pa nga ma-experience liwat na sang tanan. Tapos kanta, we wish you. We wish you. Gusto dance sila dayo. Tapos wala pa na tapos, we wish you a Merry Christmas pagkatag. Thank you. Ang loya ang mga kabataan. Sa sports, ginkumpirmar sa Phoenix team nga kakason kag ilisan ang ila head coach nga si Louis Alas. Paagi sa statement nga gin-issue sa club, ang pagkakas kay Alas ang resulta sa malawig nga deliberasyon. Dugang pa sa posibilidad nga pagbalik sa PBA, ang Phoenix Super LPG Fuel Masters ang nagtalakay nga nasa iban pa nila nga plano kag lakip na diri ang pagkakas sa head coach. Naibaluan nga ang associate head coach nga si Topix Robinson ang ginbulos kay Alas bilang interim head coach.
Yes, energy! Liwat sa ato ng mga ka-aksyon. Good morning, Dana. Kay Good Ma'am Liza morning. Joy Amoroso. Kag sa tanan naton nga nagapamati dira sa Good Facebook morning. Live. Good morning. Perfect. Perfect. Oh, sa tanan nga na may mga birthday, tingbanta na lang ha. Happy birthday sa tanan. Sa tanan nga may anniversary, happy anniversary sa inyo. Stay strong. Oh, wow. Kag sa tanan nga may mansari, happy mansari. Mabulaga yung humagyapan. Charot lang. So, hindi mo ito bilin-bilin. Bitter lang, day. Bitter ka, day. Ano yung pala mo? Wala pa ga. Wala pa. Shout out to Shin Jo Marie. Basi, may pamako na da. Margoso lang. Margoso lang da. Para do, maangot man siya balaha. Good morning kay Ma'am Arlene Magbanwa, kay Agnes Grace, Heliada Balenia, kay Jenny May. Si Jenny May kasipet, nang ano yun ang avid listener, siya rin nag-trending to balang nagsaka sa puno sang kahoy, ang yafa, lolo. Ay, hello! Di kamusta ang online class mo? Kabay pa nga tayo yun lang internet at connection. Sige. Oo. Kaya hindi kita si Liza Soberano. Tanan mo, no? Liza, excuse me lang sa mga Tagano da. Hindi ko na pala, basta may malaywan tablaw. Si Liza, sa balay. Basta gusto nyo kayo na internet. Charot lang. Eh, tama, hindi ka relate action dyan mo. Yes! So, sa Ano mo na lang. I-post na lang ta. Okay. Dito sa Balita Special, kay mga uncomfortable truths nga dapat naton batunon. Acceptance is the key connection dyan mo. To success? Oo. To success, kag to kung ano da mga ginapang-move onan mo nga mga bagay-bagay. Doon ka na insan Wala, it's a mga hugot, ha? Wala na ulan sa gwa. Ano na okay. siya. May LPA. Matulog daw ang panahon. Depende na siya mo. Depende rin sa panahon. Kung pamahaw ka, kung wala. Kung may na good morning, kung wala. Amo na sa. Tingnan ko doon na insang hugot, subong. Sure! Hugot tayo tissue. Later. Una direction dyan. Happiness is where you out. Hindi ko ba lumbasa? Where you are now kuno or nowhere at all. Hambali election dyan. Dapat do ka budlay man batunon, pero dapat kung anong may ara ka subong, malipay ka na. Okay. Kay kung mambal ka nga, ay tani, mas nalipay ko kung siya, tong upod ko. So, hindi ka gin nalipay. Kaya mo parang napaminsan mo, dapat subong mamba ka, ay nalipay na kung niupod ko siya. Okay, so... Sang sa basi may crush ka pa bala sa ibad or sa mga ex mo, mamba ka, ay mas malipay ko kung upod ko to siya. So, wrong, hindi dapat. Kumbaga, move on kagid dayon dapat. Move on, kaya maghambal ka nga ato pa to sa piyak banwang kalipayan mo, hindi ka malipay, kaya ka sa bakulod mo. Hindi ka tudang kakadto subong. Close ang border. Amo na dapat. Kung anong aras tubang mo na lang nang imo kalipayan. Ha? Kung anong subong kalipayan mo Be na siya. satisfied. Correct. Perfect. Perfect. Kaya kung i-give up mo na kuno ang idea, action dyan, ang happiness mo, ato sa La Carlota, bisan ari kaya sa Bacolod, maging happy ka na lang na. okay. Hindi mo na pag-ipilit ang mga bagay-bagay. Perfect. Comment ka mo na, Ben. Reklamo ka sa ako. Charot lang. Ikato action dyan. Quitting is for winners kuno. Hambal nila. Kaya hambal nila, kung kabalo ka, kung diin ka kung saan o ka mag-give up, kung mag-change ka sa direction, kung i-let go mo na mga toxic dira nga mga sitwasyon, kag mag-demand ka sang more from life, abe. Mag-give up ka na kag-work hard ka, kag-move on ka na lang. Okay. Quit. Ang sulit na pala sa unang action dyan, hambal nila nga, ay kung mag-quit ka, Losers. birthday ka. Oo, losers. Quitters are losers na. Subong ya, quitting is for winners. Okay. But silingon, kabalo ka mag-itsyende sa imo sitwasyon. Oo. Kabalo ka magbaton. Amo na galing. Move on. Ang balila dapat kuno, we should always learn when to give up. Nata! Yung guwabi niyo. May wala na to sa nota mag-untak. Perfect! Amo na siya dapat. Doon ka mo na siya? Amo gina siya ya. Amo Hindi sa kay subong? damo. Amo na siya, subong! Amo na siya. Ano ka action GM? Shout out. Magtatabi. Good morning. Good morning, Michelle Baikinda. Good morning, man. Next action, John. If they really wanted to, they would. Kung gusto nila. Okay. Kung ayaw, may dahilan. Kung gusto, palaging merong paraan. Nan! Wala ko na action dyan. Ang hambal, pagidbala nila, nga wala ko na sang word nga busy. Okay. Wala Word nga busy. Oo. Kaya malila, ang natanaw mo ng 3 idiots na action dyan, hambala ni Professor Viruso. Kaya wala siya kapasa sa project niya, kaya napatay ang Nandun ko damo, gusto mong sangugot. sige lang bala. Kaya para may learning sila. Okay. Ito na, kung hindi bala, para may learning sila. Hambali Professor Virus, kaya na-late siya paghatag sang iyang project. PE fail siya. Hambali Professor Virus siya.
Did you stop taking a bath? Wow. Did you stop going to the to the CR? Amo na bala, ti hambalya, wala. So dapat wala sang word nga busy. Continue mo lang kung ano mo ginahimo. Okay? Okay. Ah, okay. Good. Doon pareho lang na nga, ma'am, baka nga, impossible is not part of my vocabulary. Ay, di. Doon ka mo na wala. Exit. Hindi ka toon man, di ba? Sure mo na siya. Ang mga balimang guy. Mary Joy Rivera, in love ka Aksyon Eden Guru ay. Ay, always in love niya, ma'am. Natamaan nga nag-in love. Kita mo mga muli sa mga Ay, hugot naku, na natin. Yes. Ang next na direction dyan. Ari pagad. Taking no risk is the bigger risk. Amo gina siya action dyan. Ang hambal bala nila. Kung hindi mo kung gusto mo kuno isa ka bagay, pero ihambal mo lang nga, gusto ko na siya. Pero wala ka man gagiho, Oo. wala ka man garisgo, so hindi mo mabalaan kung para na siya sa imo. Di ba la? Kung naluyag kasi isa ka tao, hambalon mo. Kaya at least mabalaan mo nga, ay, mamba siya nga, I like you. Wow. Mamba siya dahil nga, I don't like you. At least kabalo ka. Oo. Kag may ara ka sang hugot nga maguntat ka na. Oo, kaya ang problema, kasi mag-assume ka. Na! Tiyak JM, ano plano mo? Problema, assume. Assume. Assumer ka pa. Hindi ka move on, hindi ka go on with your life. So, Okay. dapat, hindi ka magkahadlok, risgo ka. Okay. Okay. Doon pa rin naman baka nga, you should take calculated risk. Hindi na kuya. Hindi ba mo na ba, calculated risk? Calculated. Wala ko di calcio. Yan, hindi lang ko na ba itrahe sa mga math na bala. 1, 2, 3 lang balaan niya. May ina mga calculator pala na. Oo. Ang next action dyan, call yourself out ko, no? Tawagon mo sa guway mo kagaling ka. Charot. Hindi, kung kabalo ka na connection dyan. Nga, like for example, ang most common reason kuno nga sige lang bala makasala ang tawo, sulit-sulit lang nga makasala. Sorry, tapos imuo naman sala. Sorry, tapos sala naman liwat. Kay wala siya ga-learn. Okay. Wala ya ginahambal sa kagalingon niya nga hindi nagali dapat. So dapat mo na dihambal nila, call yourself out. Dapat kung amo ni like for example mga barkada mo sala ng panghimo, magwa ka sa ila barkada, not just because nga gusto mo may tawgon ka nga barkada o kun abyan, hindi dapat. So kung hindi na sila may nga influence mo, palayo ka. Hindi na yan maglayan ang bot nila kung professional man sila nga tao or natsindihan nila, ay, lain ta na nga influence iya, kay running for honors sa siya daan, kita yung mga yampak-yampak, may ida siya. Magwa siya sa amon nga grupo. Perfect. Yan. Okay. Ari, lastly action dyan. Ay, siya pwede pa. Lawig pa. Aman siya. Triparahan. Everybody, fasten your seatbelt. I'd like to... Aman siyang next. Closure is your choice. Yes. Closure isn't an apology connection dyan. Hindi na siya pagpangayo sang pasensya. Kakikisabla mga egoistic ng mga tao. Hindi sila mag-closure, especially sa mga relationship. Kaya mabasa, ay, siya nagbaya sa ako na kumahagad nga ma-closure kami. It's a justice kuno or it's an answer. Kag para syempre ma-continue pang in your relationship. Kay kalaway man nga amo na hambal sang iban bala nga beforehand pa lang bago pa lang sila nagkarelasyon, gambal nga hindi ko gusto nga mag-commit kami sa isa kag isa. Kay gusto ko nga maupod ko siya sa bilog ko nga life. That's why nga pilion ko na lang friendship namon. Mayara naman iban nga mag-commit. So maguba ang friendship nyo kung magbulagay kamo da nga tungod sa mga wala kalabot-labot na nga rason, magbulagay ka mo, hindi pa ma-continue in your relationship, dapat may closure ka mo. Pero dapat, ka nga, ang ex cannot be friends? Wala. Wala mo ako ex. Okay. Wala kang kapate. Ikaw how? Wala man. Nga friends ka mo? Alam mo, ganyan ka ba bating present? Wala ko dalabot. Hindi, Kitty. Explain mayo. Di ba mga closure is not to end relationship, di ba? It's to continue friendship. Correct. Okay, pero nga gambal nga ex cannot be friends. May mga lain na silang nga hugot, siguro. Okay. Kamuaw. Okay lang. Chat pa ka mo, no? Balita espesyal. May magubang relasyon sa mga adlaw. Balita espesyal. Aksyon JM, kamo. Gatchat pa ka mo JM. Ay, wala ganun si Aksyon JM. Oo. Bayad na sila, Ang si Aksyon JM, nabi mo ko to. Tinga, ginabuta mo yung Aksyon JM. Sa imo naman na danay. Balita espesyal. Okay, sige. Move on. Ta kay Aksyon dyan. Ang next, reaction dyan. May mani siya. If you are happy alone, you'll be happier together. Wow. Perfect. May nanalo na. Winner. Silo. Ang corona. At check naman action dyan, Kay, kung hambal nila, is that about nga
pagustuhan mo kagalingon mo. Do practical way sort of man. Kaya malila sa ulihi, balaksyon dyan, balila, lipay man lang ang mga single, ang mga laon, abi. Pero mas namin yung action dyan nga sa ulihi ko na makahimo ka sa imo, kagalingon nga pamilya. Kaya mo na balila nga magtigulang, kaya sinuya ang matatap sa imo, amo niya mo to. Ti may mga hinablos man ko, ti may mga hinablos, may mga ginikanan na sa ila, laingid. Nga may arakas ang imo nga buto kuno balaksyon siya. Lagi ka may tawagan kang baby. Oh, baby. Ano nga baby? Expand. Baby nga gamay. Baby nga gamay, baby utok. Oh, baby nga utok. Baby pato. Oh, baby nga heart. Tanan nga baby. Basta hindi lang baby, send to many. Okay? Wow! Oh, perfect! May hugot. Ano siya dapat? Okay, baby, send to many. Bitter man si Dennis. Anong balya naman na yan? Why na ginasapak ang ex ya? Ay, ala, pinakabilang ex mo ah. Shout out today. Apa mangkot kung ex mo sa tuod? Oo, kala ko balo nga ex mo siya. Ba't ikaw na nakabalo, no? Tiyambal man ni Pretty Mahilom, Aksyon Eden, we can learn from our own mistakes. Perfect! Amo Very gina good. siya. Ano kabudlay man kung maka-learn ko sa mistake ni Sa Aksyon iba. siya. Oo. Experience. Oh, yes. Experience is the best, Learning process. learn. Basta mo na! Last action dyan. It's not your job to fix damaged people. Yes, perfect action dyan. Yes, Hindi mo responsibilidad nga kay uho na siya. Example, abi, may mga tao nga super down. Okay lang na iya nga ara kada ng miskan ano mo bala ka gusto kis nga buligan siya galing kay ikaw naman ang ma-burden, di ba? Ang iya nga problema mas stop sa imo kasi syempre hindi mo man siya gusto i-chismis sa iba na manabalati, dapat hindi mo kuno pag i-outweigh ang ilang responsibility nga ibuligan ang ila kaugalingon. Buligan mo sila at the same time buligan mo nga mabuligan nilang ila kaugalingon. Oo. Eh di ba may ara lain nga steps ng helping. Dapat una kuno nga pagbulig bayaan mo sila nga buligan nila ila. True, perfect. Kaya para magtuon sila. Pagtuon sila. Oo. Kadua, amo na naguro kung makita mo may problema, ikaw na naman next. Oo, pero at least nang ara ka lang. Oo. So pares bala since gagmay ta, magubra tag assignment gani, butang ta na ng example, magubra ta assignment kay pabayaan lang ta sa aton yung mga iloy. So kung mo na sa. Oh, tapos kung dira nang sala gani hanutol ni. Bako, di ba? Kapila ko nang itol si mama. Charot lang na. Para mo na siya dapat kabalo ka. Okay, ready? It really hurts. Ang magkahalang dito kung sino pa. Ang mali, Dennis. Sige. Pala mo yung tatanan. Okay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:56. May nga galang kay Ma'am Eleanor Guru. Good morning, watching from Hong Kong. Mga ka-aksyon, inyo nabatian na nagapanguna nga balita lokal, national, international sports, artista kag balita espesyal. Karon nga adlaw, Setyembre 11 na kita sa karon nga adlaw, Setyembre 12, Sabado mga ka-aksyon. It's 104 days na lang before Christmas Day. Kag 111 days before year 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art Tayhupon. Sinuwat kami yung mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.